15 minutos na nakalipas sa taknang alas 12 sang ugto. Kabambonaton,
Ayan, gina-welcome tagi diri sa ato kapagpagalaga diri sa may Bombo Radyo Iloilo. Kamusta sa kamakumombo naton dra? Kabay pa nga kamo ang ara sa inyo silitag sa kamapuloyan sa karon. So naga-relax kag iban ara man sa ila siri nga mga destinasyon, may mga ginapadulungan aga pa. Iban tinagabanding upod sa ila siri nga pamilya. Hindi lang sa sulod sa panimalay kundi naga-outing no sa makabombo naton. Medyo halong-halong sa naga-travel o kung nagasakay sa masalakyan sa aton mga kabombo. Precious of mind gid, hindi sagi ka dala ka salakyan nga basi ang kamot kag mata ra sa cellphone bala sa makabombo naton, lamang makalikaw kita sa kun ano nga sahi ka madisgrasya kung ara kita sa mga dalanon sa aton sa makabombo. Kag welcome man sa mga Facebook viewers naton. Hindi diri sa bilog nga partisang Pilipinas, kundi sa bilog nga partisang kalibutan. Welcome lang sa Makabombota. Kag sarga upod man sa YouTube channel sang Bombo Radyo Iloilo sa karon nga adlaw na sang bulan sang Agosto, bulan sang siring nila tagkiliwi, may ara man gambal nga taga-gulutom. Muay gutom kung basta kabalo ka lang maghimo sang pamaagi sa subong iya nga panahon sa ato Makabombo. Kay kung pinsaron mo lang daw mapinot gid ang sitwasyon sa papangabuhi, hindi ka na imuya makahimo sang paagi kung ano ang imo sili nga mga destinasyon samtay ikaw nagakabuhi diri sa sili nga kalibutan sa aton sili nga mga kabombo. Tinguha lang kag maghimo sang pamaagi sa kung paano ikaw ang makadala sang grasya sa sulod sa inyo silitag sa kamapuloyan. Ilabing na sa mga amay, iloy, sang panimalay sa aton sili nga mga kabombo. Lamang may masustener sa matagadlaw nga tanan sa pagdala sa papagabuhi kag may mapakaon sa inyo sili nga mga kabataan sa makabombota, no? Kag may mapatuon man, mapaeskwela nga magasto sa tanan nga matag-adlaw nga buluhaton naton, lamang makaabot kita sa aton nga dapat nga pagapadulungan nga hindi maglisa ang banas nga ginausoy naton samtang kita nagapagabuhi sili nga kalibutan. Pamaagi lang sa makabombota. So kabay pang ara kamo nga naga-enjoy subong sa subong bulan sang Agosto liwat kag adlaw sang Domingo, pizza 13 kita sa bulan sang Agosto sa liwat sa Makabombota. Kagyari pa kito kagalanton halad sa tanan para nga mga enjoy kita sa Makabombota. Jingo Kim Pakibar. Mayo chimpo subong Pero nag-ulan nag-ulan.
Liwat sa mga bambo naton para yadto sa tanan-tanan nga upod diri sa pagpangalagad ta. Yara tagid, always somewhere para sa mga bambo naton, no? Kag lamang nga mga enjoy ang tanan. As always, bisan sa din ikaw,
mga mamota, para yadto sa tanan-tanan ginagaupo diri sa atong pagpangalaga diri sa may Bombo Radio Iloilo, no? Kag sa buhay alimod dyan ba, okay? Salamat sa mga kabombo naton dira. Jingo Kim, ara dira sang gabi. So salamat gid sa tanan-tanan kuno, no? Nga ginapalabot diri palin sa kay Jingo Kim Paklibar. Kag yari pagid dugang ngalanton para sa tanan nga mga kabombota, para sa igdulungog sang tanan, no? Paaso-aso ta nga pakadto pa idalom naman sa mga kabombo naton. Yari siya. Aso ngayara sa aton siningakawan, ngayara sa ibabaw sang kalagitan. Aton pagkabutungon pakadto sa kaduta. Kagyara pagid sa mga bombota, request ang tanan. Request sa mga taga-igang kuno to. Salamat din sa mga nakatutok diri sa aton. Kay ang paborito, hotel. No? Hotel nga diri lang para sa aton, para sa tanan. Di lang. Para sa tanan nga mga kabombota, para sa igdulungog sang tanan. Yari ang request, no? Para sa inyo nga igdulungog sang tanan. Hotel.
Pilipinas.
At sa tanan man nga mga viewers naton, salamat kita sa gaupod sa aton diri para sa inyo ni tanan-tanan, no? Kapinta sa mga parti luwas ang pungsod ta bala. Yari na dugang mapa Europe naman ta para sa kabombo naton. Atensyon dra sa inyo. Yari na. Ang ginahulat-hulat sa tanan. At kompletos Ricardos para sa taran-taran nga mga viewers na ton, no? Sa dra sa inyo mga OFW abroad. Salamat gid kag iban pagid dira nga mga nagatutok man diri sa ato kapagpangalagad. Yari pagid ang nahulat man, request man sang mga kabombo naton, no? Dara partikular sa may norte nga bahin sa probinsya sang Iloilo. You mean everything to me. Aray sabat!
Para liwat sa inyo dira nga nag-request sa mga party isla ka higantis ni no. Anong higantis island sa mga bambota? Kag sa mga party Palawan kag Mindoro nagakalabutan pa kita para sa aton nga mga kabombo. Kag sa mga taga Boulevard ti ari naman no. Wen bang problema si Paul Joshua para sa tanan-tanan nga mga kabambota diri sa ato nga pagpangalaga diri sa may Bombo Radio Iloilo. Request sa mga nagapamunit sa Suba. Para sa tanan nga mga bambota kag dugang pagid jamming time request man sa pila ka mga biyahero kag biyahera sa liwat na ngayara subong sa ilang nga mga salakyan kukun lugar man. O jamming na ta.
Pakiwat sa mga kabambo naton kag pasalamatan gid tanan-tanan. Nga nagaupod diri sa aton ha sa diriman sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. So salamat gid sa mga nakatutok kag nagaupod diri sa aton. Kag sa Facebook Live kag sa YouTube channel sang Bombo Radio Iloilo no sa 837 kHz sa mga kabambo naton. So salamat gid tanan-tanan dira sa inyo. Walti daw walang ala na ginaton tiyempo sa mga kabambota. Kabay pa nga na-enjoy ka mo ha sa tanandira sa inyo. Kagkirita na naman kita karon ha sa pagpanumbalik ta sa kasisigmon karon mga kabambo naton. Wal sa gahapon nagilabas si Bombo PJB para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!